Suspek sa pagtiro patay kay anay Punong Barangay Ernie nga si Nilo Guardaya na dalahigman sa pila ka kaso kag reklamo sa probinsya sang Iloilo. Samtang pamilya sang lalaki nga ginpatay sa barangay Anita City proper, ginkalipay sa pagkadakop sa suspek. Si John Sala nakatuto. Suki isang reklamo kag kaso sa pila ka makabanwahanan sa probinsya sang Iloilo ang sospek sa pagtiro patay kay anay Punong Barangay Ernie nga si Nilo Guardaya. Sino sa Iloilo Police Provincial Office, si Guardaya ang may record sang estafa sa banwa sang Gimbal. Nadakpan man ini bangod sa bayulasyon sini sa illegal logging sa banwa sang Kalinog. Sang 2020 naman, isa man ini sa mga sospek sa pagtiro sa banwa sang Tigbawan nga ginkamatay sang biktima. Based sa iyang record, so muna siyang nag-a-appear sa iyang dati may mga may mga involvement. Dugang paniaranyo, nakalabot naman sa ilang impormasyon nga isa ka gun for hire si Guardaya, apang padayon pa nga gina-verify sa kapulisan. Raw information pa na siyang aton di nga nabaton, subject for validation pa. Samtang ginkalipay naman sang pamilya Lazaro nga nadakpa na si Guardaya, bangod iniman ang ginatudlo sospek sa pagtiro patay sadtong Marso sa ilahimata nga si Raniel Lazaro sa barangay Anita City proper. Suno sa Iloilo City, kilala nilang sospek bangod makapila ka beses na nila ininakitaan antes ginpatay ang biktima. Pagpakita pa sa ako ni Chip sa PP1, ang bakugan siya, pamilyar ni Bala sa ako, Sir Churaya. Tapos ang bali sir sa akong baya, ipanumdumanan ko sa diin mo na sa nakita. Sa uli pagambal nga mga interior mo ko doon nakita ko. Minsan ngayon dumduman ko nga taga sa parkingan si mga salakyan mula sa mga gimbal. Upo kay Hans Desierto, John Sala, Western Visayas.